Sa number 9, anom ka mga overhead water tank game take over na sang syudad bangod sang konflikto sa tunga sa mga residente sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Yari ang report. Nagligad lang nga binulan sa ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pag-take over sang Public Order and Safety Office sang isa sa anom ka mga overhead water tank nga proyekto sa Ngabang Lingkod Parte sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ugaling bangod sang nagapadayon nga bangigay sa mga residente nga nagakonsumo sang water supply kag mga na-appoint nga officers nga nagakolekta sang monthly water bills. Nagdesisyon ang alkalde paagi sa City Legal Office nga i-take over na lang ang tanan nga overhead water tank project. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga para mapaiway na ang konflikto, ang abang lingkod amo na lamang ang magatanana sang collectors para masiguro nga mabayaran ang operating expenses sa pag-operate sa water utility project. Pati sa mga okay naman sila, kay kinistorya man din namong gapon mga officer, daw ay man sila problema. Baka eventually, matag lang kami guidelines kaya para kung kamo na ibalik sa inyo, hindi na kamo maglinaway kung paano nila malawon. Kaya sabong kung ano lang desisyon nila, amon ang ila ipa-implementa. Sa programa nga isugid kay Mayor ginpalabot sadto sa mga residente ang reklamo batok sa mga appointed officers ang water utility project bangod sang kakulang sang transparency kag pagpanukot sang tig 200 pesos nga flat rate sa bulanan nga konsumo sang tubig gikan sa mga overhead water tank project. Ang panindugan sa mga residente nga dapat libre ang tubig bangod solar powered ang proyekto. Pero ginklaro man sa mga opisyal nga hindi tayuyo ng supply sang tubig kung ipaagi sa solar power installation. Amo agin paangot nila sadto sa linya sang Seneco ang mga overhead water tank. Inimpila lang sa mga kabangdanan kun nga bulanan nga nagapanukot sila sa mga konsumidor. May amo itong isa kawel na guba kay solar lang siya na kung magtigululan daw hindi man siya makasupply. Kaya ang gusto to sa pumuloy na serbihan, gusto nila wayugin sila bayad yung missing ko. Isulay na to daw na ano na dapat gidagali may kuryente gid siya na matakbod. So ano nang matabo? Amo na ano ko ma-request na lang kami sa NEPSE na ibutangan gid ka kontador to ya kay ila to na pangkabit lang nila sa panimala ito nila. Kaya ba kung ano para matabo karon kamo man di maperwisyuhan. Para magandar ang motor. Magandar motor. Na stable lang kuryente ya gid daw. Ginapatun-an naman ni Mayor Albi ang pagpanubo sang bulanan nga 200 pesos nga flat rate kag installation fee para makakuha sang water supply sa mga tangke sang tubig ang mga residente.